morning, sir. I'm Mrs. Milia. This is my video presentation about the criminal sociology and provided the 10 question and 10 answer. And number 1. Which theory suggests that crime is result a breakdown of social control? A. Social disorganization theory. B. Differential association theory. And C. Strength theory. And D. Labeling theory. The answer is A. Social disorganization theory, because ang social disorganization theory kung sa diyan ang isa ka lugar gamo na makatulod sa isa ka tawo nga mag-commit sang isa ka crime, like sang kadamuon sang mga tawo kag sa mga pamuluyo sang palibot tungod sa wala sang obra, wala sang kuan sang negosyo, kag wala sila sang makakuan sang ilang income or sang ilang pagkaon, amo na makumit na sila sang crime. Ang like sang mga squatter area, kag like man sang pag pandemic, damo sang obra nga nagsira, amo na sang tungod sa kapigaduhon makakumit ang isa ka tawo sang crime tungod sa ilang lugar nga wala na organize. And B. What is the term for the process by which individual learn criminal behavior through interaction with others? And A. Visualization. B. Differential association. And C. Strength. And D. Labeling. The answer is B. Differential association, because it's founded when Sutherland explained how criminal behavior is learned through interaction with others. Ang imong mga batasan makuha mo sa imong mga ginaupod, no, maka-learn ka sa ila, like sang paninggarilyo sila, makatuon ka man sa paninggarilyo nila. Example, nagpangawat sila, may involved ka man sa pangawat, and then sa pag kung mga use sila sang drugs, malat na kami nila maka-use ka man sang drugs, amo na sang makuha mo sa pag-upod mo sa mga sa imo nga mga makuha mo sa mga upod nimo, amo na makatulod sa imo nga makakumit ka sang isa ka crime. And number 3 is, according to the Merton strength theory, what happens when individuals are unable to achieve culturally defined goals through to the legitimate means? A. They become a conformist. B. They experience autonomy. And C. They engage in deviant behavior. And D. They become innovator. The answer is C. They engage in deviant behavior. Isang hindi mabaton nga pamatasan o ginahimo mo sa mga society, including deviant behavior among youth is increased, which includes incidents like drug smoking, alcohol, vandalism, school dishonesty, and crime such as rape, murder, theft, and juvenile delinquency. Isang nahimo nimo nga hindi ka katanggap-tanggap sa lipunan. And number 4, which theory argues that crime is result of power imbalance between different social group? And letter A, conflict theory. B, feminist criminology. And C, critical race theory. And D, all the above. And the answer is D, all the above. Because tanan sila ang may conflict na sila sa different group. No, ang una conflict theory is conflict theory by the Karl Marx, competition of limited sources. Hindi sila pantay tungod sa kompetisyahanay sila sa makuha nilang resources. Ang sa conflict theory conflict sila kay contest sila, competition sila, no, hadlok sila malabawan sa isa ka grupo, muna sila competition sila between
between group, between two group, sila. And Mephinis criminology, Mephinis criminology naman, no, it is how to value both equality, male and female, no, generally disregards and discrimination of women, pantay nga paghatol sa isa ka babae o babae kag lalaki kung makakommit sang isa ka crime, amon sa Mephinis criminology. And ikatatlo, critical race theory. Naman sang critical race theory, it is an academic social movement that focuses on examining the relationship between race, racism, and power in society. It asserts that race is a socially constructed category that is used to oppress and exploit people or color, no, pagpantay nga pagkilala kag pagbalyo sa isa ka tawo di ang tungod sa iyang kolor, black people ka man or white people ka man, amon sa dapat ang ilang pagkilala nga pagkilala nimo bilang isa ka tawo sa ila, hindi sa ilang kolor, no. And number 5, what is term for the process by which individuals are rehabilitated in criminal and subsequently treated as such? A. Socialization. B. Differential association. And C. Labeling. And D. Strength. The answer is C. Labeling. Labeling because are using label in describing someone of something. In a word of short phrase, for example, the label criminal may be used to describe someone who has broken a law. Labeling theory is theory in sociology which ascribe a labeling of people to control and identification of the deviant behavior. It has been argued that labeling is necessary for communication. And number 6, which theory emphasizing the role of gender is shaping criminal behavior in the criminal system? A. Manifest criminology. B. Conflict theory. And C. Strength theory. And D. Social disorientation theory. And the answer is A. Manifest criminology, because manifest criminology is how to value both equality, male and female, no, generally disregards and discrimination woman. Amo na sang bakutugin na sa sa pagkilala sa bilang isa ka babae, pagbalyo sa ila, kung ano paghatol sang isa ka lalaki mo man paghatol sa isa ka babae kung makakommit sang crime, no. And number 7, what is a term? The study of cases and consequences of crime is particular geographic area. A. Criminology. B. Criminal sociology. And C. Victimology. And D. Forensic science. And the answer is B. Criminal sociology. It because investigate ang criminal sociology sa isa ka lipunan kung sa diin ang kung asan ni ang guys investigate siya sa isa ka lipunan niya sa ni isang maghimo sang isa ka krimen, no, ma-identify ang mga sources outside of the person in society that influence and even as some theories believe compel criminal action. Pag-identify isang sources sa isa ka tawo sa ila na society nga gaka-influensyahan ginapatihan niyang iban nga teorya gakapilitan sa pag-aksyon bilang isa ka kriminal, ma-adapt nila sa ilang society kung ano ilang ginahimo silang society, no, muna sa makatulod sila nga makakommit sang crime amon sa may criminal sociology. And number 8, which theory suggests that crime is result individual make based on
perceived cost benefit engaging in criminal activity. A. Rational choice theory. B. Routine activities theory. And C. Social control theory. And D. Deterrence theory. The answer is A. Rational choice theory. Because ang rational choice theory, ginapatihan niya ang tao na nagahimo sang isa ka desisyon, nagahimo man sang isa ka aksyon. Based on paano sila magpili nga makamaayo sa ila or makamaayo sa iban. And number 9, what is a term for the study of victims of crimes and their experiences? A. Criminology. B. Criminal sociology. And C. Victimology. And D. Forensic science. The answer is C. Victimology. Because it is the scientific study of crime victims, pagtuon sa mga biktima sang krimen, pagtuon sa isa ka relasyon sang isa ka biktima, pagano ang consequence kag epekto bilang na biktima sang isa ka krimen, amo sila sa victimology. And number 10, which theory argues that crimes is result of opportunities and situations that present themselves to the individuals? A. Routine activities theory. B. Rational choice theory. And C. Social theory. And D. Deterrence theory. The answer is routine activities theory. Because there are 3 elements of routine activities theory. 1. Motivated offender. Ang motivated offender, okay mo ang isa ka tawo sang krimen tungod may nakita siyang opportunities nga maging tawhay ang paghimo niya sang isa ka krimen, may ara siya nga good timing. Example, sa isa ka balay do katawhay sa pamatyagan niya, do wala sa mga taho, masapos sudlon, na may opportunities, wala sang bantay, ang jutay ang mga tupad balay, do gusto mahapos lang siya, may opportunities sa para mahimo yung isa krimen. And number 2, suitable target, makahimo ang isa ka taho krimen nga tawhay sa paghimo niya, like kung may tuyo siya nga pagpangawat sa isa ka balay nga wala nga may tuyo sa pagpangawat sa isa ka balay nga wala sang kudal, masapos siya kay masapos lang sa magsulod, wala na sa wala na sa sang barrier nga dapat isudlon kay masapos sa iyang pagsulod. And number 3, absence of capable guardians. Kung isang absence capable guardians, wala sang nagabalabag nga hindi matabo, wala sa may nagabalabag nga hindi matabo ang isa ka krimen. Like sa isa ka store, wala sa mga security guard masapos sa isa ka tawo na maghimo sang krimen kung ano niya nga himuon, like ikwaon yung mga blidya ug pangawat, masapos siya kay wala sa may nagabantay, wala sa presence nga mahadlok sa nga para hindi mahimo isa ka krimen.